Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Pupod sa veterano kag respetado nga komentarista. Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, pitsa 22 na bulan sa Nobyembre, tuig 2021. Anano naman ang mga balita kag isyo nga aton arangkadahon karon nga aga. Publiko nagahulat na hingadlan ni Presidente Rodrigo Duterte politiko nga nagagamit cocaine. Puwerte ang arangkada ni Mayor Isko siling niya. Tapos na ang panahon sang mga elitista. Puwerte. Ang pila naton ka mga kauturan nagapangabay gid, pwede drug testing gid sa mga politiko. Senior citizen, oy, pwede na mo kapili ha, sang bakuna nga luyag nyo ipatoslok sa inyo sa ikatatlo nga kahigayunan. Ining mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sa D3 Bayo sa pagkakasang kagaw. Kung gumagwa ka sa balay mo, bisa Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38. Gapinalak ang mga katapo sang kapulisan ang PNP. Suno sa ila tingwaon nga pagitaan sang ebidensya. Iningin palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga isa ka aspirante sa pagka-presidente ang nagagamit sang cocaine. Amo ini siling ni PNP Chief General Leonardo Carlos kahapon. Ini masadya ni kay amo ini ang number 1 nga arangkada gid sang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte nga papason gid ining mga nagagamit kadagaduso sang iligal nga druga. Linibo na ang mga nagkalamatay, mga teenager kag iban pa nga sulo sa pulis sang iladakpon nagbato amo na nga pinamatay sa ngalan sang iligal nga druga. Sa karon ang pumuluyo nagahulat kung ano ang mangin desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Hingadlan niya bala ang ngalan sining nagapapili presidente. Kaya mo ni number 1 nga programa niya mo nga papason ang illegal nga druga. Ari karon palapilian siya mismo nagsiling nga nagagamit cocaine. Kung gindakop ta, ginpatay, aligasyon nagbato ang mga drug user, pila ka mga drug lord sa kampanya ni Presidente Rodrigo Duterte, dire matestingan ta. Si Presidente Rodrigo Duterte, kung ipadakop niya, kung ipatukhang niya, ining ginasiling niya nga nagapapili presidente nga nagagamit cocaine. Kung mahimo ina ni Presidente Rodrigo Duterte, dinasigahom naton
magabantog bagit siya, mangin popular siya nga presidente sa bilog nga kalibutan. For the first time, nga gintukhang kagindakop ang isa ka mga ginakabig prominente nga tao nga nagapapili pa presidente, aspirant sa pagka-presidente, nga suno mismo kay Duterte nagagamit cocaine. Aber, bantayan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Babalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay Sagsag ang mga kaintangan Responsable na pagbalita Pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palangga mga tagpalamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46, madamo nga sektor ga pangabay nga kung mahimo ang mga kandidato pa-drug testing gid. Tiginaduso sa kumilik, ang kumilik ya, nagawanglo-wanglo ang ulo niya dugay namon nga plano na ugaling may ara ya desisyon ang Korte Suprema nga ining gagamit sa druga in the ground sa disqualification. Di wala ta mahimo Korte Suprema mo, pero kung ako ya delikadisa, dapat pa-drug testing gid ang mga kandidato. Kadamo sa kandidato nga gagamit druga, hindi niya matago. May ano pa nga sugid nga wala. Bisan dis ni Gross may mga kandidato ni gagamit druga, kabalo na yung pumuluyo. Nga may nagagamit druga. Galing ti alang-alang isugid nga gamit sa druga, ang malayan sina mabalam lang na lain ko dumaog. Kaga samtang ga sesyon, blaga exhibition, silang mo pertigid gali kay nakanuno. Pag-abot sa sesyon, gabagang mata silang mo natrangkaso, gali kay nakasyabo, kabudlay no. Ako ya kasimple lang. Dapat pa-drug testing naton, galing voluntaryo lang. Ang mapa-drug testing lang kabalo ko yan nga kung sino man nagilot na pa-drug testing, wala na gagamit. Ang medyo gadulo debate da, nyam. Nga pa-drug testing ko hindi man na voluntaryo. Aga ko ako niya sa usik oras ko da nga magpa-drug testing. Aba, usik oras ha. Basi hadlok kay nagano no. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:48. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Mga trabaho kasubong sa Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat mas proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, Philippine Standard Time, lasay 54. Kapon, purti si Isko, nagapapili presidente. Siling niya, tapos na ang panahon sang mga elitista. Basuriro naman. Man kagini sa basuriro mo. Sang gamay pa sa tundo, nagbasuriro, nag-artista, nag-politiko. Pero kung magsiling kang basuriro naman, kabudlay na batunon sang mga may kwarta. Kaya halin sa unay, history na ang makasugid sa aton. Kag kabalo magkamo ngalin sa unay, kung hindi apelyido mo, dalagko ng apelyido, hindi kay katlaw daog, ang negroso, limbawa, kung hindi ka alsa tikod makon makadaog ka di. Pero amat-amat naman sa ulihid gwa naman ang mga middle class, nakasulod naman bisan paano ang nagalin sa alin sa imol nga pamilya, amo-amo na bla.
Di mayo man kung mapamatudan is ko nga tapos ng panahon sang elitista. Pero sa gihapon, sa mga lugar katulad sang syudad sa Bacolod, siling ko na halin sa una kabudlay nga magdaog ka nga ang apelyido mo hindi kilala, wala ka kwarta, kabudlay no? Kabudlay gid. Kaya mag-intra ka sa politika, kinahanglan niya preparado ka, kinahanglan may kwarta ka. Kag kung magdaog ka sa politika, kinahanglan kumplito ka, number 1. Kinahanglan may partido ka. Ikadua, kinahanglan may kwarta ka. Ikatatlo, kinahanglan may propagandista ka. Amo na bla nga mga kinahanglanon mo antes ka magdaog. Pero may ara, kung sobra ka nagikabantog siguro, bisan independente ka, pwede ka kadaog. Inakon, puno, kwarta, bulsa mo. Nga wala kag tuo, pangatag, pangatag, base kon mapaboran ka sa pumuluyo. Pero kon husto ini ang palayag ni Isko, kabay pa, nga may tsansa man ang mga imol, pero nagapaningwa. Karon imol ka, basuriro ka. Hasta nadako ka, basuriro ka, badlagan kay muya sa politika. Kung nag-usik ka oras mo, bisan basuriro ka, imol ka, kung naningwa ka, nakakuha ka kurso, kag naka-establish ka sa pangabuhi mo, pwede sir, may tsansa ka. Pero magsiling ka nga, basuriro ka, staminta basuriro ka, tapos sa file kay mo kandidatura mo, kundi binasura ka kumilik. Amo na bla? Base pa malang maabot ang tsimpo nga may tsansa man ini mga imol, mga middle class, nga makapungko man sa palangakuan, makaserbisyo, tuod-tuod. Amo na bla? Dili sa Bacolod, kag Negros sa matamat naman, ano? Sa una, kung hindi lag ko, apelido, lima ko kadaog ka. So mga matamat, may mga middle class naman, nga ginasigahom na ton, daw natunan naman sa pumuluyo nga ibutang sa pwesto sa pagpasimpalad base pa lang maka-serbisyo husto. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 57. Mabalik kami pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alam niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, nag-amo na, nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager,
Boy Robles, ara si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na naman amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko to my part because the year na nagsulod ko, nakadagdamo din ko dito. Yung Philippine Standard Time, la 7:01. Alang-alang na nga ikasata ang masunod pagid nga isyo. Standby na lang sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita,